Engineering intervention sa depektibo nga ungka flyover iga-anunsyo sa masunod nga semana suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Drainage system padayon nga gin-rehabilitate agud masolusyonan ang pagbaha sa idalom sang flyover. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Ginsapol ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang Department of Public Works and Highways Region 6 upod ang ginhire nga third-party consultants sini agud usisaon ang sitwasyon sa nangin investigasyon sa ungka flyover. Suno sa gobernador, nagapadayon pa ang engineering intervention sang third-party consultant kag ini ang iga-release nila sa Regional Development Council Infrastructure Development Committee meeting sa Lunes. They have a 3-month contract with a consultancy firm. Kasusubong ang naobra na ang party nga ara dira ang geotechnical assessment or report. Pero may isa pa ni siya kabahin nga ginatapos pa ina siya amo ang engineering interventions nila. Sa pamangkot kung may mga kakason o kung gubon nga porsyon sang flyover, ini ang wala pa maanunsyo sang DPWH suno sa gobernador. Sa problema naman sa pagbaha sa idalom sang flyover, ginrehabilitate na sang ahensya ang drainage system sa lugar. That is why nga hindi maayo ang flow sang tubig. No? But underway, they are constructing right now. Sang iban pwede nga drainage openings dira to address the problem. That's how it was explained to us yesterday. Samtang kung nagumpisa na ang pagkayos ng drainage system, ginahulat naman sang sangguniang bayan sang Pavia ang tugan sang DPWH6 nga umpisahan ang pag-ubra sang sidewalk. Suno kay SB member Pete Rimañez, ginpayag ni DPWH Assistant Regional Director Engineer Al Fruto sa ila sesyon sa Abril 24 nga umpisahan sang ahensya ang pagbutang sang sidewalk sa Abril 26. So ang band-aid solution nga ginobra nila, they just installed ang mga steel barrier sa kilid, but wala sang guarantee nga maging safe ang aton mga pumuloy nga nagagadat. Suno kay Trimañez, in kaso nga may patigayunon nga konstruksyon o kon renovation sa flyover, may mga na-identify na sila nga alternatibo nga ruta. Ang ginahulat na lang ang sabat sang DPWH kung ano gid man bala ang matabo sa milyones pesos nga balor sa ungka flyover nga tubtub subong hindi mapuslan. Upod Kiramal Parkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.